pagdamo sang confirmed cases sang COVID-19 sa Iloilo City, gimpasiguro sang General Services Office nga ila ginasunod ang husto nga proseso sa pagkuha sa mga ginakabig infectious waste. Ini nagikan sa mga ospital, sa mga quarantine facilities kag mga barangay nga gimpaidalom sa surgical lockdown. Kada adlaw wala naganubo sa 1.1 tons o kun 1,100 kilograms sang infectious waste ang ginahakot sa mga nagakuha sang basura gikan sa mga ospital, quarantine facility kag mga barangay nga ginpaidalom sa lockdown. Ginaseparar ang infectious sa general waste. Ang infectious ginasulod sa yellow plastic nga mo ang standard nga bulutangan sini. Halin sa sini nga mga lugar, diretso nga ginadala sa treatment facility sa Kalahunan Sanitary Landfill. Kagagod masiguro nga hindi maglapta ang infectious waste, ginasigurado sa mga kolektor nga ginasunod ang mga protocol. Antes kuhaon ng plastic, ginadisinfect anay, pinaagi sa sodium disinfection. For infectious waste, ang ginagamit closed ban. Closed ban ang ginagamit. So, and at the same time, we are using yellow plastics. So, nakabalot na siya sa yellow plastic, sulod siya sa closed ban, no? And sa closed ban na may drum bagid na. Tapos dra siya ginasulod. And ang drum gina-unload sa autoclave nga area na for treatment. Wala na ginatambak ang makuha nga mga infectious waste agud malikawan ang kontaminasyon. Kalabanan sa mga makuha nga basura ang mga nabilin nga pagkaon, suludlan sang pagkaon, kag iban pa nga basura nga ginagamit sa mga ginpaidalom sa quarantine. Ginpaiway naman ang segregation sa sini nga mga basura. Wala tanan na ginabuksan no segregation at all kay delikado para sa aton nga mga taho nga i-segregate pa. So mixed waste gid siya, and as long as na na seal na ang yellow plastic bag, way tanan na gina-open. Gina-schedule ang pagkolekta sa mga infectious waste sa mga quarantine facility, ospital kag barangay. Maluwas sa preliminary disinfection sa sini nga mga lugar, gina-disinfect pagid ini sa mga garbage collector. Sa tion wala nasunod ang protocol, ginapatawag ang tagdumalahan upod ang DNR-EMB kag diri ginahatagan sang instruction ang pollution officers. May pila na ka mga ospital sadto ang gintawag ang atensyon bangod nakitaan sang kakulangan sa pagsunod sa protocol. Samtang kalakip man sa ginaduso sang GSO nga kabigon infectious waste ang face mask. Gani may panugyan ng Assistant General Services Officer sa konseho. Amo gani nga I'm proposing kay Kagawad Elestante nga kung pwede ang tanan nga barangay ma-provide sang collection bin for this for this kind of waste kay gina-consider tanan nga infectious waste tanan nga mask face mask. Duha ang opsyon nga ginrekomenda sa pag-dispose sa mga face mask. Sa mga recyclable face mask, kinahanglan huluman sa bleach solution. Samtang kung disposable naman, kinahanglan sunugon. Apang bangod ginadilian ng pagsunog sini gani importante nga iseparar ang paghaboy sang disposable face mask sa iban nga mga basura. Samtang may tatlo na ka mga COVID-19 testing laboratories sa Iloilo City, ang Western Visayas Medical Center, Qualimed, kag ang pinakaulihi amo ang Metro Iloilo Hospital and Medical Center Incorporated. Maluwas diri, may ginapatukod man nga COVID-19 testing lab sa Molo, ang lokal nga pamunuan sang syudad sang Iloilo. Sa pagdamo sa mga COVID-19 testing laboratories, mas makabulig ini sa ginapatigayon nga contact tracing agud mas mapadasig ang pag-isolate sa mga magpositibo sa COVID-19. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.